Sa number 8, Mayor Greg may paandam sa mga empleyado sa syudad nga likawan ang magwaslik puder sa ilimnan. Nakalabot sa igtalupangod sa syudad ang reklamo tuhoy sa mga empleyado nga nagawaslik puder sa mga ilimnan kag kalan-an sa Bacolod. Ginkumpirmar ni Bacolod City Administrator Attorney Mark Steven Mayo nga may isa tubtub duha ka empleyado ang imbolbado sa amo nga insidente. Nagpamalibad naman siya nga maghatag sang dugang nga detalye may angot diri bangod nagapadayon pang pagpangusisa sa City Legal Office sa among nga reklamo. Sa flag raising ceremony ginpaandaman na ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya ang mga empleyado sa syudad nga likawan ang pagpamentaha sa mga ilimnan kag kalan-an. Sunod kay Gasataya, wala man sa problema kung mag-inom-inom ang mga empleyado kung magtapos na ang ilang duty hours. Apang pangabay niya nga hindi lang nila paggamiton ang ngalan sa syudad agud magpalibre. Nagabayad sa tax kag mga tinawo ang mga negosyante suno kay Gasataya kag wala sang kinamatarong ang mga empleyado sang syudad nga magpalibre. Kung magkadto ka mo sa kundinda nga bar, kundinda nga ilimnan, kundinda nga kalan-an, hindi lang pagyambal na empleyado ka mo sa syudad sa Bacolod. Okay? Bayad ka mo, konsukton ka mo. Why libre? Ay tungod, gabayad man na sila buwis, may kapital man na sila negosyo. Pangabay ko lang, ngayon dito lang pagsigiha. Kaya once makumplito ko lang ang dokumento, pasensya na ita.